That's why kinahanglan mo mag-inom sang gitawag suplemento sang ditribayo nga siyempre may kuana siya, may bugana sang lauric acid. And that lauric acid ginahimo sa lawas into monolaurin nga sarang makahatag sang gitawag additional military forces sa imo nga lawas para gwardyahan ang imo nga trillion cells. D3 Bio. Ako si Rico, isa ka radio announcer. Kung kaysa, nakagadulaan ako sa resistensya. Nagaluya ako pamatsyag. Isa nga nakabulig sa akon, kamo ang D3 Bio with the VCO. Nadula ang ginabatsyag sa lawas. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Babakal, sumangmudi ka. Imagine trillion cells, ti inom gid D3 Bio adlaw-adlaw. Pagi sini, imo nga immune system cells, hindi hago. No? Hindi kapoy. Kag hindi dali magluya. Always sila nga prepared ang imo nga immune system sa kung ano man nga kaaway ang gusto manghalit diri. Amo nang sekreto kung palainom ka D3 Bio. Daw import gali ni Doc. Import siya. May-import kaya. Your second immune system. So may duha ka branches ang immune system, Doc Ramil, yung ginatawag innate immune system nga yara na daan no sa aton sugod sang kitag bundag sa kalibutan. So ikaduha nga branch ang imo nga immune system mo ning ginatawag adaptive immune system nga mga train, gipang-train. Nga nakumpos ang mga specialized nga mga selula kangay sa B cells, T cells, kag kinahanglan na din naton ma-expose sa mga mikrobyo bago mag-start ang defensive function sini nga adaptive immune system. So ginasuportuhan sang D3 Bio. Ang D3 Bio import immune system. Oo. So nagasupport ni siya sa sini nga mga siya nang import mo pasulod mo nga iban nga immune system. Oo. So labi na gid si monolaurin nga sa D3 Bio naga-act as your immediate responder or extended innate immune system. Kag si vitamin D3 no nga may ara man sa kay D3 Bio naga-train ini siya no sang imo nga specialized cells as long-term protection Sir Kevin. Ang B cells kag T cells, Doc Sam, sila na ang naga-produce sang antibodies or immunoglobulin, mga protective proteins nga gina-release in response sa antigens nga ara nakapalibot sa mikrobyo. Kag ini nga mga antibodies amuna ang nagaangkla sa panit sang kagaw kag viruses para hindi sila kadikit sa aton nga mga body cells. Amuman ini ang nagalipong kag nagapiang sa ila para dasig sila kaunon sa mga soldado sang aton lawas. Well, in fact, Sir Kevin, ang mga kagaw kag viruses hindi tagid ni sila malikawan, no? Arig na sila. Part na sa aton kabuhi. Gagwa sulod lang na sila mo. So sakto na Dr. Ramil, part ini sila sang aton nga day-to-day living kay ang lawas ta amo ang pinakamasustansya nga puloy-an sang paborito gid sa kagaw. Paborito dapat labi na akong palakaong katamis. So dapat condition permi ang imong immune system, no? Labi na expose ka permi sa mga polluted environment dasig magluya ang imong immune system sina. So that gives you more reason nga magtumargid sang D3 Bio adlaw-adlaw para preparado ang imo lawas sa gira. Amo na rason ko nga aga pa inom na ko D3 Bio para preparado na ni akon kuan lawas sa gira. Ang mga kagaw kag viruses hindi na makita sang aton nga mata, no? Mabudlayan ta mag-identify kung sino ang kontra sang aton nga immune system. Gagwa sulod lang na sila. Kung naka D3 Bio ka, may anti-parasitic ka na, tanan nga lugay da sa imong nga tiyan patay. May antifungal ka, tanan nga mga fungi nga pwede nga magsulod sa lawas, patay. May ara pagid antibacterial ka, may antiviral ka na. So tanan nga mikrobyo nga may lipid membrane kaya tunawon sang monolaurin nga makita lang gid sa D3 Bio. D3 Bio Health News. D3 Bio. D3 Bio. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM Tacloban, 107.1 K5 News FM Olongapo City, 97.7 K5 News FM Dumaguete
Angeles City, 95.7. K5 News FM, San Jose Antique, 94.5. K5 News FM, Calibo, 100.9. K5 News FM, Rojas City, 89.1. K5 News FM, Pasig City, 103.9. K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo, at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik ng drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, Kampiyon na Radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City.
K5 News FM Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, las 11:06 na sa aga. Ang oras ginadulong sa inyo sang D3 Bio, di antiviral kag antibacterial specialist. Kag subong ginadulong sa inyo sang DTX 500, di superior antioxidant. Kag ginadulong man sa inyo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Kag ginadulong man sa inyo sang Leaf, Dare to Switch, Lip Mode na yan. This time check is brought to you by Lift. Dare to switch. Lift mode na yan. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si ka K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso! Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong aga! Welcome na sa aton sining pagpangalagad sa subong edisyon, subong adlaw, Biyernes na naman. Diri sa aton nga pagpangalagad sa 11 Mbps. Mga balita kag public service sa K5 News FM Iloilo. Pizza 5 na sa bulan sang Disyembre. Di sa mga iyado kag mga iyada daway pa. Oh, mga yado kay yada, ang inyong mga maninoy kag mga maninay, paskwahin nyo na. Sulion tayang ato na. Kaya ti si yado kasi yada, daggo na mo. Ti si yado kag si ada, maskwa sa ila mga maninoy kag mga maninay. Welcome na sa aton nga pagpangalagad ang sitwasyon sa aton panahon.
signal number 1 sa 20 ka mga areas. Bangod sa kay Tropical Depression Wilma. Naga-maintain sang iya sining strength, no? Kabaskogon niya as of this time. Pati 20 ka mga areas ang inpaidalom sa wind signal number 1. Subong aga Friday, December 5, ang Tropical Depression Wilma nag-maintain sa iya sining kabaskogon samtang naga-track padulong sa southwestward. Pero sa pag-asa si Wilma ang iya sining sentro na si Platan 235 kilometros sa east nga parte sang Borongan City, Eastern Samar. Nagapadayon siyang nagadala sang maximum sustained winds sang 45 kilometers per hour malapit sa sentro. Ag may kabaskogon ini na 55 kilometros kada oras ang nagahulag southwest at 15 kilometers per hour. Madamo ang mga areas ang ginpedalom sa signal number 1. Nakip diri ang mga kabanwanan sang probinsya sang Iloilo. Sa probinsya sang Iloilo, ilabi na gid diri sa Central Northern Iloilo, mga kaki 5. Porsyon sang Central kag Northern Iloilo. Ang banwa sang San Dionisio, Estancia, Batad, Carles, Concepcion, Ahoy, Sara, Balasan, Limery, Barotac Viejo, San Rafael, Ciudad Sang Pase, San Enrique, Anilao, Banate, Dingle, Barotac Nuevo, Mina, Potutan, New Lucina, Santa Barbara, Pavia, Iloilo City, Liganes, Zaraga, Domangas, kag Dueñas. Muning mga taga Iloilo, siyudad kag probinsya sa Iloilo, signal number 1 ha. Sumaman sa Kaiping diri, Kwartiro, Dumaraw, Dao, Panitan, Rojas City kag probinsya sang Guimaras. Along kita bisang sumong daw medyo mainit-init ang sitwasyon naton diri sa siyudad. Pero dapat mag-monitor kag magbantay kita sa sitwasyon sang Tropical Depression Wilma. Along ha, stay safe mga kaki 5. Along gid magulo-aligmat sa mga flash floods prone areas, sa mga landslides prone areas. Kinahanglan nakalerto kita, bantay kita, mati kita sa radyo para makakuha kita sang update sa sitwasyon ni Tropical Depression Wilma. Samtang sa iban pa naton nga mga balita, nakapanguna nga mga balita lokal. May kwantani karon, no? May baligyanay karon dira sa downtown area, especially sa G. Ambasa. G. Ambasa ni ang G. Ambasa Street nga ini halin ini sa Plaza Litagay. Ang Plaza Litagay ni may dalan isang G. Ambasa, Arroyo, Isnart o kon ang Permin Karam Avenue. Ang subong man Lidisma. Amoning sugod dira sa Plaza Litagay, GM Basa halin dira sa Plaza Litagay, akadto gid sa Plaza Libertad City Hall. Kay may baligyanay tani dira subong pero ti daw ginpaiway anay ini. Karon sa gabi o karon sa hapon bangod sang Tropical Depression Wilma. Kaga iban pa nga sitwasyon subong ha, kahit ang pagpasiga naman niya sang provincial capital madayon gidya karon. Mga biyahe sa mga sakayan dagat ang temporaryo nga gin-suspend bangod sa kay Tropical Depression Wilma suno sa Philippine Coast Guard Iloilo. Naton bisi kaki 5 Gini Kauyunan. Iti ang advisory ini halin ni sa City Disaster Risk Reduction and Management Office Operation Center. At ani mabasugod na baligyanay sa downtown area kay ti mayo ini kay tagaan Mansansa.
ang mga sidewalk, ang mga vendors naton nga may palangbuyan kag makawawart man sila sa panahon sang holiday season. Pero ini pagdayunon subong bangon sa kay tropical depression Wilma ha. Kag subong man mabukas naman ang Arevalo Public Market. Kampiyon ang Arevalo Public Market. Mabukas na. Kag subong man more power maga-expand na sa mga kabanwanan. Balo kita nga may congressional franchise ini sa 2nd District. 8 ka mga banwa sa 2nd District. 7 ka mga banwa kag sudad sa Pasig sa 4th District. Kag subong man ang pinakaulihi nga si Iloilo 1st District Representative Janet Garin ang nag-file man sang hagna sa Kamara na naghahatag sang congressional franchise para sa more power Iloilo na mag-expand man sang ila sini serbisyo sa mga kabanwanan sang Uton, Tigbawan, Gimbal, Igbaras, Tubungan, Miagao kag San Joaquin. Imayo ni kung mag-expand iti kabalo kita nga nambal naton perme nga kung ang more power kung may power interruption way nagapalagyo sa ilang mga konsumidor may pamangkutan ka kumparar mo sa iliko 1, 2, and 3 Gmail ko o may power interruption way kayo isang pamangkutan o may ara man sila nga social media account ag contact number way man ka sa labat pero ang more power o may power interruption sa imo area, may ara kang mahangpan, makadapadala ka mensahe, makabaton ikaw sang sabat, kag gina-update kanila kung ano ang ginatrabaho, kag ano oras masiga. Nami amo niyang gusto para sa konsumidor. Hindi nga daw para lang sa mga public utilities, no? Katulad sa kiliko 1, 2, and 3, bla. Ako mag-brown out, di bla, K5 Paul, no? Ay kaya isang pamangkutan mo. Hindi active ang ila social media accounts kag what may cellphone number man sila, di mo man matawagan. Matawagan mo man, makatawag ka man, pero garing lang garing may kasabat. Di ba K5 po lang muna? Di public utility ka. Di mayo na lang nga mag-more power na lang da. Check namin si K5 Gini Kauyunan sa Subong Amantinoon. Damo report kadi ano ni K5 Gini Kauyunan iniway lang anay baligyanay sa mayor ng Dalano naton da sa syudad. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Jen. K5 dyan right now no. Mabatsagan naton nga sorry kay K5 dyan, wala ko na ano ginang imo nga pamakaano ano ning announcement sang Operation Center Plus ang CDRRMO at tani karon masugod ang baligyanay ni sa GM Basa kon downtown area naton hindi lang anay pag suguran subong bangon sang tropical depression nga si Wilma. Yes, K5 John, nagpagawa sa statement ang Iloilo City Government K5 John no kasabing temporarily anay nga i-suspend ang aton nga Calerial Night Market diri sa may bahin sa GM Basa pagdulong sa Mapasit K5 John because ini sa anticipation sa pagsulod ni bagyong Wilma diri sa aton area of responsibility kay K5 John kag ang Iloilo City ang most likely ang apektado man bara kay K5 John sa signal number 1 nagtasubong signal number 1 Iloilo City. This is the number 1 kita K5 John. That's why nga gin-recommend anay no nga i-temporarily K5 John nga i-suspend ang K5 John sining aton nga dali lang K5 John ang aton nga okay lang. Ano ang next schedule K5 John. Ang next schedule instead niya subong 5, 6 and 7 sa 12, 13, 14 na lang kuno. Yes, anay masugod oh. Kay at least pag birthday bla ni Paul Diada may kadtuan ta. So the birthday ni K5 Bola. But yes, 14 may birthday kuno mo. Dito ta ma-celebrate sa K5 John timing kay December 12, 13, 14 K5 John no. So mas ginpamayo na lang bala ka K5 John sang aton nga
city government kay postpone ni K5 dyan kay invest na mag-enjoy karon ang mga magalagaw ang ano sila pati maulan na K5 dyan kag maapektuhan man ang aton Maperde man lang gapon sila. Maperde gid. Maperde iya sa K5 dyan since nga wala man sang tao. Do ka K5 dyan, din-expect naton karon sa hapon, probably umpisa alas 4, nga madagsa na K5 dyan ang mga pumuluyo naton diri sa palibot ng areas ng Iloilo City as well as sa province nga mag-witness sa K5 dyan. So opening of lights diri sa provincial capital. Si timing kani bala ka timing tani. Opening sa capital, kag opening sa night market. Tapos mo sang celebration sa capital kung kapo ikaw kalibot-libot, kapo ikaw ka lakat-lakat at tanaw libot sa mga decoration sa capital, pwede ka makikita dyan. Supposed to be tanay kapaniyapon sa night market, pero kay since naging suspend anay kasi 5 dyan, wala anay kasi 5 dyan, ining aton ng mga night market diri. Pero rest assured, at least sa K5 dyan, no, sa next week, sigurado niya nga wala sang bagyo nga mga igo diri sa Iloilo City. So, kabay bagyo. Wala mo tindi na to ng paktan, basi kung may gulpiada lang nga magsulod nga LPA kay mangin bagyo bla. Gani kay 5 John pero pareho man na bala sang gugma ko sa ara ang gugma pero isa ginapalid man. Oo, kita abi mo sigurado na nagliko pagali abi mo imo na nagliko pagali. Abi mo imo na may kahati ka pala. Abi ko ako na hindi gali no. Gali. Do maka Abi ko sigurado na kay 5 John kasi mo may ano pa gali nagliko. Akala ko ako lang hindi ko alam pala may kahati pala ako. Akala ko ako lang kasi pag no, may ano pala may kahati pa lang iba. May advisory kay Pabjan ang atong Iloilo City Traffic and Transportation Management Office na ang isa karon kay Pabjan probably alas 4 mabatsyon na. Pero ang pagpasigay sang Christmas lights sa Capitol dayon kay Pabjan no, dayon gid naton nga doon nag-finalize na ang diring mga personnel sa Capitol kay Pabjan. Kita gaya to may mga post kay Pabjan sa mga Facebook may mga pasilip pala kung ano ang mangin itsura sang dekorasyon kag mga lights diri sa Iloilo Provincial Capital. Di makita naton nga daw bongga kay Pabjan ang opening karon kay Pabjan plus mayara pa sang foot parade, lantern parade, kag fireworks display ang provincial capital. So, in grande kasi Pabjan, kaya mo na inalawman natin nga ang light to, moderate to heavy nga dalagan sa traffic ko. Umpisa alas 4. Karon sa hapon, kay Pabjan, kag may pila ka portion, dili kasi Pabjan, no, nga pasiraduhon, kag one way lang ba lang kay Pabjan, kung one lane lang i-open kay 5. Dyan, sige na-advise ang aton nga mga motorista nga karon kung maglagaw din sa proper area kung ano man ipit sa dalagan sa trapiko ang magbalon gid sa madamo nga pasensya kasi Siyempre kung magbalon ka bumper to bumper. Teko ikaw bi kung gabalon ka sa pasensya diin mo ginasulod sa akon nga wallet ag bulsa. Budlay na kayo basi maglakat lang madula lang pasensya dala kwarta. Ang pasensya na lang. Pasensya bangod sa traffic ginexpectar nga gotok traffic karon. Pero ikaw ang pasensya mo ano di na? Pasensya kay wala na kwarta. Dali na lang. By the way, dali na lang. Dayon gid karon ng pagsiga Christmas lights sa Capitol. But by the way, saan ma-open ang Arevalo Public Market? Kasi 5 John kay ina no formal na nga ginbuksan ang Arevalo Public Market sa K5 John. Dito ka ina gintunahan ni Mayor Isa Treñas ang opening sini nga 150 billion nga balor sa merkado ka K5 John dito nga aton nga mga pila ka mga konsehal ang katapos sa LEEO ka K5 John kag iban pa kag mga vendors. So ang aton nga Arevalo market ang mayara sang 185 ka mga vendors sa K5 John na mag-occupy sini. So mayara sang 2x4 nga stall, 2x2 nga stall, 1.3 nga table para sa mga vendors naton. Depende kung ano ang ilang ibaligya sa K5 John. So ining Arevalo market sa K5 John,
palapag. Ang una nga palapag sa K5 dyan, ang Una nga floor. pagkikian sa mga gulay, mga isda, meat, and iban pa. Babaw ka K5 dyan, ang parking spaces, pwede ka bala ka K5 dyan ka dining area or eatery, bala ka K5 dyan kung may mabaligya sa mga pagkaon. Ang yusan yung manya ka K5 dyan sa Arevalo Market, tuging kaangay ni sa paraw rigata, ni bala ka K5 dyan, o kung paraw na ito ka K5 dyan, since ang paraw, ang usually gina-held sa Arevalo, that's why ang disenyo sa market, mga K5 dyan, angay sa paraw. Di makita na ito kaina nga manami kasi dyan, malimpyo ang aton nga mga merkado kag ready ang i-occupy sa aton nga mga vendors. But sila may parking ini sa third floor? Yes, second floor kasi dyan. May parking area dito. May parking spaces dito kasi dyan. May actually sa nga elevator, solar power generated man siya K5 dyan, and of course may man sa nga rainwater harvesting bala. Ang pwede mo ka recycle sa tubig, ikan sa tubig ulan sa K5 dyan. May kwan siya, may water detention tank. Okay, so mayo man daw pro preho man sa mga market sang kwan sang central kag super. Yes, sa K5 dyan. Pero iniya galing loan 100 iniya galing loan niya 150 million. Hindi ko K5 dyan sigurado no ang pondo sa pagpatukod sining aton katatlo ang Arevalo Market. Pero wala naton 150 million ang pondo. 150 million. I-clarify naton kung ning pondo ang gigamit ang loan. Loan loan. Iloilo City Government. Loan ni siya loan. Hulam lagi hulam ti bayran ta na kwarta kag may interest. Okay, sige ka K5 dyan. Tag ang ano naman niya, ang haro ka K5 dyan, ang sa December 16 ma-open, tag ang December 10, ka K5 dyan, tag ang La Paz Market naman niya, ang sa December 16. So, ang ini nga itong mga merkado, ang officially ka K5 dyan, before magsakop ang tuig, ang mag-open na git, kag magamit na sa aton nga mga vendors as well as man sa mga manugbakal ka K5 dyan. Okay, mayon ni at least na makakompete na mga vendors naton sa mga merkado sa syudad. Bangod kay dapat ma-maintain ang kalimpyo sang area K5 Jenny. Actually ka K5 dyan sa aton nga mga merkado may gin-assign gid na ang aton nga local economic enterprise office ko ng LEEO nga mga personal ka K5 dyan nga mag-maintain sa area bala ka K5 dyan, may mga maghahaboy ng basura, may mga nagapang mop sa mga salog, hindi na pa siguro ka K5 dyan, no? Limpyo gid bala kada adlaw, hindi nga i-compare naton sa mga previous naton nga mga markets nga malutak, malapot siya kung mag-ulan kag mabaho sa K5 dyan. Ang observe naton nga manami ka K5 dyan ang aton nga mga merkado kag may mga kanya-kanya ini nga mga kinaiya kada distrito ka K5 dyan. Okay. By the way, kumusta ang more power madayon gid ang expansion sa second district sa Iloilo, 4th district kag subong man ang pinakulihin in file nga hagna sa kamara ni Congresswoman Janet Garin K5 Jen. Yes, sa K5 dyan, gin-confirm kay ina sa ilang CEO, si Mr. Raul Castro, na mag-expand na ang more power sa Banwas ng Pavia sa K5 dyan. Tawagan ni Mr. Castro nga this is an historical, kaya first time hindi ka K5 dyan, nga sa isa ka local government dito, kung sa isa ka municipality ka K5 dyan o kung lugar, nga na may nag-overlap sa DIO o kung ang distribution na utilities sa K5 dyan. Wala naton, dira sa may Pavia, may dira sa Eleco 2 kag Eleco no Elecoban ang K5 Jen. Elecoban ang Pavia. So sunod sa amended congressional franchise ang more power, 8 ka mga banwa sa segundo distrito. Including din ang Pavia. San Miguel, ang Pavia, ang Zaraga, Leganes, K5 dyan, Santa Barbara,
kag Leon. New Lucena, San Miguel. Ang una pa Alimod sa dyan. K5 John sini is ang Banwasang Pavia. After nga matapos sa K5 John, ito naman is ang Banwasang San Miguel and so on and so forth. Ang payo ni Sir Wal sa K5 John nga nagahinyo lang siya ka K5 John kaya hindi nila ni right away matapos insigida bala ka K5 John. So it would take more or less 3 to 5 years sa K5 John agad nga mahitso nila ang ilang mga poste, ang linya sang mga kuryente. Pero right now, kay K5 John, amo na may mga ginpahid man ni Sir nga mayara na sa mga pila ka mga consumers na luyag maghali na kay K5 John sa more power gikan sa Banwasang Pavia kay K5 John. Pero may mga gina-finalize pa sila nga mga papeles, mga dokumento para kay K5 John agad mangin insakto kag legal ang ilang pag-transfer kay K5 John. Ako masayloman ko. From Ako masayloman ko. Masaylo ka man. Sa more power. Balan mo, nga K5 Gen. Competing distribution DU. Yes, balan mo, masipol diada, masaylo man sa more power. Kaya ang more power, kung may power interruption, may pamangkutan ka, may hangpon ka, kaya sabat sila, kag kabalo ka, sang update, kag ano oras masiga, pero ang ilikuan, way kag pamangkutan. Amo na ka K5 John, nga gina-offer sila sang mas better nga services i-compare sa ilang competitor kay K5 John nga distribution utilities kaga yung pasalig nila nga wala sang increase pala kay K5 John sang sang bayad sa ila kay K5 John kaga mayara sila sang sufficient nga supply sang kuryente kag hindi maapektuhan despite sang supply sila sa Iloilo City hindi maapektuhan sa K5 John ang supply man niya dito sa may Banwas sang Pavia K5 John. May mga ginahulat na kay K5 John nga mga papeles kag nagainganyo sila kay K5 John sa mga konsumidor nga bukas na kag pwede na kay K5 John maka transfer sa more power kay K5 John. Okay. So mayugid na kay Matianta nakita naton nga may ara opisina ang more power sa GT Mall Pavia. Actually, kay K5 John na nakahamtang na sila dito sa opisina sa more power. Di sa mga konsumidor, gikan sa Banwas ng Pavia, naluyag man niya nga maghalin bala kay K5 John sang ina nga kurente kag kontador. Pwede gid sila makabisita dito sa may GT Mall Pavia kay K5 John. Okay. Salamat yun K5 Gen. Sige ka K5 John, ini nga balita ang gadulong sa inyo sa DTX Governmex. Nakakapit na naka-detox sa pa-report na gikan sa Iloilo City. Inis ka K5 Jenny Kauyunan para sa mga balita. Serbisyo Publiko, Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon report. Madabogid nga salamat sa report ni K5 Jenny Kauyunan nagikan sa Iloilo City Hall. Maligayang Pasko, sabi ng TV, pero gutom pa rin si Juan sa tabi. Standby mabalik kita dugay-dugay. May nadakpa naman si K5 Toto Dids AJ Cordoba. Ano kali ngalan niya ni amal ni K5 Dids si Eric Joseph. Mga buwa kampiyon nga ngalan K5 Eric Joseph Cordoba. Habang si ngalan sa Mangaranon kay Mangaranon giman si K5 Eric Joseph Cordoba mo. Sa Noche Buena niya Standby kay may nadakpa naman. Puro dolya. Live ganang pamati via 88.7 FM. Abang si ang K5 News FM Iloilo. Iban pa nga mga balita sa aton sining pagpangalagad subong sining odto. Pasko ng mga buwaya. Kumakain ng kapan. Ang update nato ni sa Kaltasanay bla ang kapon. Kapon buhin kaltas. Imbes nga 10,000 lang nabaton nga AX ang mga beneficiaries. Ginawang palabas. AX gani. Habang kayo assistance to individual in crisis situation. Selfie. Hindi ka makita nga assistance to individual in crisis situation kung na IX. Payata. Imbes nga 10,000, 2,000 lang katupa sa mga benepisaryo. Kag may abogada, parang may abogada kalibot sa mga barangay.
nga ginapapirma sang affidavit ang mga nagreklamo na nabato nila ang 10,000 pesos bilog. Karoling ang mga abogada upod sa mga barangay officials na booking na kamo. habang ang sigihan nyo na kay sandad gid mo sa plakadlaw. Pipilit ang tono ng bayan. Dala pa gina-intimidate pa, gina-harass pa ang mga complainant. Ano, 17 o 13. Kaya hambal diri ni ASIC Assistant Secretary Paul Lidismas ang DSWD. Gina-consider nila ang rekomendasyon ni Congresswoman Julian Baronda para ma-resolve ang payout anomaly diri sa siyudad sa Iloilo. Standby ha, pagbalik ta mga ka-K5. Standby na, magbalik kita dugay-dugay. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio. Ako si Karen. Kadamo gid sang akon Do hair you fall. feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang loyal? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, multiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of Ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.
As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros The Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik na sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. K5 News FM Flash Report. Damo mga plus report pa. Una nga plus report ang ginpalayag sa Department of Justice. Ginpalayag diri nga si Department of Justice Undersecretary Jose Cadiz ang nagtender sa iya sining resignation matapos ang aligasyon nga ginpalayag ni former Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co na nagtag o nagkilala kay Yusek Jose Cadiz ang DOJ nga amo kuno ang bagman taga-kolekta sang kwarta sang kickback para kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga flood control projects. Grabe nga nagarinabuab ng mga balita ni bangon sa flood control Ika ginhambal ni Anay Ako Bicol Party List Representative Saldico na ang bagman ko no, ang nagakolekta ko no, sa ngalan ni President Bongbong Marcos amo si Anay kay ti nag-resign na mo. Nag-tender na sa sang resignation no, si Anay, Department of Justice Undersecretary Jose Cadiz. Samtang isa pagid ka plus report, si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagpahayag nga ang Office of the Ombudsman ang mag-file sa kasong malversation
kag falsification of public documents kontra sa mga kontraktor sang DPWH Sanday Pacifico, Corley, Diskaya kag Sara Diskaya. Ngamong nagapanagiya sang Saint Timothy Construction. May kangtanan sa ginaligar nga 96.5 milyones pesos nga ghost project sa Davao Occidental. Grabe nga mga ghost project, hindi lang nga mga sinintimos kundi billions, millions of pesos. Samtang si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nagdesignar kay Attorney Angelito Magno bilang Acting Director sa National Bureau of Investigation o NBI. Designar ni President Marcos Jr. si Attorney Angelito Magno bilang Acting Director sa NBI matapos ang resignation ni retired Judge Jaime Santiago. Nauna ni OIC lang subong Acting Director na si Attorney Angelito Magno, Acting Director sa subong sang NBI. Puro siya kay resigned retired Judge sa Jaime Santiago. Ay sa aton sini mga iban pa nga mga balita, mga ka-K5. Pahayag diri ako nang may nadakpan si K5 Toto EJ Cordobao. Kampiyon! Si Edward Joseph Cordoba. Kampiyon! Sang K5 News FM Iloilo. Kampiyon! Ti gindakop niya, ginisyuhan niya sang TOP. Kampiyon! Ang TOP gali kwan niya kupon, sulat sa ngalan, address, phone number kag pirmahan. Muning TOP sang K5 mo, kupon. Timid siya ka magdaog sang cash prices. Kag subong man appliances, maluwas nga pag nakopsi mo automatic nga may isa ka box ng DTX coffee mix sa okay ka may kapi ka. Kampiyon! Ang nadakpan ni K5 Eric Joseph Cordoba. Big time nga ngalan. Amo si Josero de Tuida. Josero de Tuida sa barangay Zamora, Miliesa City proper. Okay ka may kapi ka. Kampiyon! K5 bari kita dire subong sa barangay Zamora, Miliesa kung sa din isa na naman dire ka big shop ang aton nga nagyan nga naga ang big shop ngini ang M Judge Tour. Nagyan nga ang ilang radyo nakatutok kid sa K5 News FM Iloilo. Ma'am sir, mayungod to ima na radyo sir no? Sir, magluwas may disurbo ako na sa inyo ha. Magluwas mo sini oras. Ano pagid ka mo oras masami nagapamati sa K5? Sige, sa magabi. Sana na magabi. Halin pag-open nyo sa aga. So, balaan nyo na dira. Sir, kung batian nyo na nga kumadakpan ka mo, mayara ka mo sa premyo. Nag-expect maka. Oo, hindi pa sila kami madakpan. So, sa subong sir, ang expectation mo naging matuod. Okay ka, may kape ka sa K5 News FM Iloilo. Kaya naman bal mo? Nagamo sa K5, sa DTX coffee mix na ginataga po mo. Kay Dr. Amel Oy. Kay Dr. Amel Oy. Sabi ang gahadari ang mga kaingod nimo o mga amigo mo dira. Na wala pa nagpamati sa K5, gumamati na sila kay base dason sila naman ang maswerte nga mga madakpan. Agda sila bi? Oo. Sa mga kaingod dire, palig magpumati sa K5, base sa uli ka mo madakpan ganun daw ng masawat rin. Isa sa mga produkto bala ni Doc Ramil Oy, ano naging nga produkto ni Doc ang nagamit mo? DTX 500, D3 Bio. D3 Bio yung mga nagamit. Isa lang ang produkto. So kaya nagagamit ka sir D3 Bio, nagpamati ka sa K5, may additional 2 coupon ka. Ang coupon nga na, ginadraw na namon every week, may chance ka nga magdaog cash kag appliances. Kami na dire mismo ang makadto sa imo. Pangalan mo gani sir?
Jose Lode Pueda. Jose Lode Pueda. Jose Rode. Lode. P-U-D-Y. Jose Lode. Pueda. Puega. Pueda. Pueda. Pila ka na, sir? P-U-A-D-A. Pila ka na, sir? 63. 63. Sir, thank you, Ged. Congratulations. God bless. Salamat sa Dari orang aton sining winner kag nadakpan ni K5 Eric Joseph Cordoba. For short, Toto Dids. Daog naman siya sang isa ka DTX, isa ka box. Sang DTX Coffee Mix kay nadakpan gid siya. Na nakapamati sa K5 News FM Iloilo via 88.7 sa lilisuan sa iya sini radyo. Tigin isyuhan sa ni K5 Toto Dids sang TOP. May TOP kan isyuhan sa TOP. Yun pasulat sa iya ngalan niya. Address, cellphone number. Kagagin papirmahan may TOP. Luwas ng TOP ani makadaog ni sang cash prices mo. Sa aton sining K5 dakop ka ilogo mo promo. Pinakanubo da 500, pinakataas 2,000. Kag appliances, blender, rice cooker, electric fan kag electric iron. Ilang rep kayo, budlay ang rep, galing kayo at black paton. Didiritas gamay-gamay para hapos Blacky 5 Paul. So, importante na daog ka. Automatic, may isa ka box ang DTX Coffee Mix. Healthy coffee ni Dr. Amiloy. Kag subong man, may chance ka magdaog sang cash prices. Kag appliances sa K5. Dakop ka, ilogo mo promo. Kandila pa rin ang play. Happy 57th birthday kay Ma'am Celia Mendoza. Happy 57th birthday kay Ma'am Celia Mendoza. Ang greetings coming from Christine Palma. Happy birthday, Ma'am Celia Mendoza. Balik kita mga ka-K5 standby. Aton sining DTX 500 Health Alert. Kagsang Mighty C Network News. Standby na mga ka-K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. May family history ba na kamuusong diabetes? Mag-DTX 500 ka! Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na! DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, aramis. DTX 500. Damo pa nga mga health benefits ang imo makuha kung adlaw-adlaw ka nag-inom sang DTX 500 kag Mighty C. Kung damo ang free radical sa lawas, ini ang nagadamage sang aton cells. Kalakip na ang pagguba sa mga structures sa sulod sang mga brain cells or neurons, resulting to dysfunctional brain cells. Ini man ang nagaliwat sa mga structures sang essential proteins, kaangay sang amyloid beta peptides. Ini nga mga cellular damage ang nagapataas ang risgo nga magka-Parkinson's disease ka, problema na sa imo nga brain. Amo na nga dapat samtang hubin pa kita, inom gid sang DTX 500 kag Mighty C. Agod nga hindi magtaas ang pro-oxidant sa aton lawas kag hindi ma-damage ang aton nga As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
mula sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang Kampiyon Estasyon! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager. Para sa Kampiyon ng Estasyon. Alert! DTX 500. Ako si Carla, isang estudyante. Irregular ang aking menstruation noon at palagi pang may kasabay na dysmenorrhea. Pero, nung nag-start akong mag-take ng DTX 500 araw-araw, laking pasalamat ko dahil naging regular na ang period ko. DTX 500. Mabibili sa mga butika. Kamusta po ang ating mga ginigiliw na mga tagapakinig? Welcome sa ating programa, ang DTX 500 and Mighty C Health Alert. Kami na naman ang inyong DTX 500 and Mighty C Health Patroller. Ako si Ted Reyes. Kasama po natin ngayon ang ating partner na si Doc Farlan Sindak. Magandang araw sa iyo, Doc. Nakapagkape ka na ba, Doc Far, ng DTX Coffee Mix ngayong araw? Maraming salamat sa mainit na pagbati, Sir Ted. Kagaya ng kape, no? So, kung kape lang ang pag-uusapan ay hindi ako pwedeng umalis sa bahay nang hindi nagkakape ng paborito kong DTX Coffee Mix. Yung nagkakape ka na, nagdi-detox ka pa. Ang galing. Ito yung kape na sagana sa antioxidant, Sir Ted. At dahil sa taglay nitong mga sangkap na katulad ng sugar cane extract, ampalaya extract at chia seeds. So habang nagkakape tayo, mas lalo tayong bumabata at malayo pa tayo sa sakit. Galing ng DTX Coffee Mix, Doc Far, ano? Yes. Anyways, ngayong araw ay ating pag-uusapan ang tungkol sa sakit na stroke. Ano ba ang mga sanhi nito at paano ba makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 at Mighty C upang mapigilan ang sakit na ito? Noong taong 2009 hanggang 2019, stroke ang pangalawa sa mga nangungunang sanhi ng kamatayan at isa sa 5 sanhi ng disability sa Pilipinas. At noong taong 2020, ayon sa datos na nakalap ng World Health Organization, umabot sa 74,167 ang bilang ng namatay sa sakit na ito. At ito ang kumakatawan sa 11% na total na sanhi ng kamatayan sa bansa. Tama ka dyan, Sir Ted. Kaya ang stroke ay hindi basta-basta ang karamdaman. No? Nangyayari ito kapag naputol yung supply ng dugo sa isang parte ng utak. Nako. Ito ay itinuturing na emergency at nangangailangan ng agarang medical atensyon, no, mga kababayan. Kaya ang stroke ay nagaganap kapag may pagbabara sa daluyan ng dugo o kapag may ugat na pumutok. Kaya nakakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 upang maiwasan ito. Dahil sa mataas na antioxidant na makukuha natin sa DTX 500 at pinipigilan din ito ang mga free radicals na siyang dahilan kung bakit nanigas ang mga kolesterol na nakalutang sa iyong blood circulation. At ang Mighty C naman ay malaking tulong din ito dahil pinaparami nito ang collagen sa ating katawan na nagpapatibay ng mga kaugatan upang hindi madaling pumutok, Sir Ted. DTX 500. Ako si Rolly, isang security guard. Always akong inaantok at feeling pagod. Sabi ng kaibigan ko, nurse, need ko daw mag-take ng DTX 500 para ma-detox ang aking katawan. After a week na ng pag-take ko ng DTX 500, naging masigla at alerto ang katawan ko. DTX 500. Bili sa mga butika. DTX 500. Correct, Doc Far. Dahil ang DTX 500 ay may pinakamat...
Oras sa K5 News 7 Philippines, ganap na alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, panukalang 6.793 trillion pesos national budget lusot na sa Senado sa ikalawang pagbasa. APAM 2025 sa Antique formal nang idineklara ni Governor Javier. OD Aklana naka-alerto na sa mga posibleng banta kaugnay ng ASEAN meeting sa Boracay. Turismo sa bayan ng Dawin, Negros Oriental lumago ng 15 million pesos taon-taon, lumikha ng maraming trabaho. Samantala, Christmas tree na gawa sa Tambucho at Peking driver's license naging atraksyon sa Negros Occidental. Gayun din, RDRRMC6 pinaghahandaan na ang posibleng epekto ng bagyong Wilma sa Western Visayas. Ama sa Itiaga Isabela, sinuspinde ang lisensya matapos ipamaneho ang kotse sa menor de edad na anak. Gayon din, lalaki patay matapos barili ng kaalitan sa Bukidnon. At mahigit 11 milyong halaga ng ilegal na droga na samsam sa bypass operation sa Tacloban City. Suspect arestado. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali, Pilipinas. Ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita, K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng balita, naipasa na ng Senado sa ikalawang pagbasa ang panukalang 6.793 trillion pesos sa national budget para sa taong 2026. Matapos ang mahabang interpellation ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano, ay tuluyan ng naipasa sa ikalawang pagbasa ang General Appropriations Bill bago mag-alas 6 ng gabi nitong December 4. Target ng Senado na maipasa ang budget sa ikatlo at huling pagbasa sa December 9. Pagkatapos ito ay isasagawa ang bicameral deliberation naman sa susunod na linggo. Magugunit ang nagkaroon ng pag-amyenda sa ilang bahagi ng national budget gaya ng pagbabawa sa foreign assisted projects, pagdagdag sa NDRRM fund at pagbabalik ng 4-PISA program sa national expenditure level sa halagang 11.17 billion pesos. Network News. Mighty C Network News. Samantala, PAM 2025 sa Antique formal nang idineklara ni Governor Javier ang kampyon. Nabalitang yan, hatid sa atin ni K5 Family Palanog. Formal nang idineklara ni Governor Paulo Javier ang opisyal na pagbukas ng Antique Provincial Athletics Association Meet o APAAM 2025 kahapon na December 4. Ginanap ang programa sa Binirayan Sports Complex kung saan mahigit 2,500 na mga atleta at coaches ang dumalo mula sa 5 mga clusters sa probinsya. Ilan sa mga seremonya na ginawa ang pagtaas ng banner ng iba't ibang mga cluster at pagsindi ng Urn of Friendship na pinangunahan ng mga atletang Antiqueño na nagbigay ng dangal sa probinsya mula sa iba't ibang sports sa regional at national meet. Ang mga atleta ay magpapakita ng galing sa 25 mga sports event katulad ng volleyball, basketball, tennis, swimming at iba pa. Nabatid na ang APAAM 2025 ay magtatagal hanggang December 7, 2025. Balita mula sa probinsya ng Antique, K5 Family Palanog. Para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Pilipinas. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Samantala,
MOD Aklan nakaalerto na sa posibleng banta kaugnay na ASEAN meeting sa Boracay. Detalye ng balita hatid sa atin ni K5 Leonard Viray. Nakaalerto ngayon ang Provincial Explosive Ordnance Disposal and K9 Unit or PECU Aklan para sa anumang banta sa seguridad kaugnay ng gaganaping Association of Southeast Asian Nations Senior Officials Meeting or ASEAN SEOM Retreat sa Disyembre 10 hanggang 13 sa Boracay, Malayaklan. Ito ang kinumpirma ni Police Executive Master Sergeant Daniel Tunod, team leader ng PECU Aklan sa eksklusibong panayam ng K5 News FM Karibo kasunod ng bomb threat na nagdulot ng pagkabahala sa St. Dominic School of Kalibo nitong Huwebes ng umaga. Ayon kay Tunod, nakaprograma na sa kanilang hanay ang mga ganitong insidente at nakahanda silang rumesponde sa lumang banta o hindi inaasahang sitwasyon. Tiniyak rin niya na kompleto ang kanilang kagamitan tulad ng bomb suit, X-ray machine at iba pang specialized tools para sa bomb disposal operations. Matatandang isang mag-aral ang nakatanggap ng bomb threat kahapon ng umaga na agad namang iniulat sa mga otoridad dahilan upang pansamantalang mabahala ang nasabing pribadong paaralan. Sa isinagawang investigasyon, mabilis na natukoy ng mga otoridad ang responsable sa nasabing insidente. Sinasabing ang mismong estudyante rin ang may pakana ng nasabing bomb threat gamit ang kanyang dummy account. Sa ngayon ay nakatakdang isailalim sa counseling ang nasabing estudyante. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. Network News. MyTC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Turismo sa bayan ng Dauwina, Negros Oriental lumago ng 15 million pesos taon-taon. Gayun din ay lumika ng maraming trabaho. Ang kampiyon na balitang yan hatid sa atin ni K5 Shara Homilio. Ang diving tourism ay nag-aambag na hindi bababa sa 15 million pesos taon-taon sa pamahalaang munisipyo ng Dauwina, ayon ni Vice Mayor Alvin Troita. Sa pakikig-usap sa mga opisyal at miyembro ng Association of Negros Oriental Public Information Office kung anopyo sa isang briefing sa bayang ito, sinabi ni Troita na ang diving tourism ay isang lumalagong segment ng adventure travel na naglalapit sa mga bisita at marine life at underwater scenery at ito ay makatulong sa pagdami ng mga turistang dumating sa Dauwin. Sa kabila ng pagdagsa ng mga bisita sa kanilang bayan, maaari itong magdulot ng panganib sa kapaligiran, ngunit naghahanap ng paraan ang lokal na pamahalaan upang mapangalagaan ito. Nagdag pa ni Troita, upang mapangalagaan at maprotektahan ang mga underwater ecosystem, ang lokal na pamahalaan ay nagtatag ng Community Managed Marine Protected Areas kung MPAS sa ilalim ng isang Coastal Resource Management kung CRM program. Ito ay isang mekanismo ng proteksyon upang makatulong na maiwasan ang polusyon at mabawasan ang pinsala sa kapaligiran. Balita gikan sa K5 News FM 97.7 Dumaguete. Kanin sa K5 Shara Homilio para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Gayun din Christmas tree na gawa sa tambucho at peking driver sa license naging atraksyon sa Negros Occidental. Detalye ng balitang yan hatid sa atin ni K5 Sunshine Lacson. 5, 4, 3, 2, 1. Ikinatuwa ng mga taga Negros Occidental ang kakaibang ideya ng Sagay PNP sa paggawa ng Christmas tree ngayong taong 2025 dahil ang ginamit nilang disenyo ay ang mga tambotso na nakumpiska mula sa mga pasaway na mga riders at mga peking driver's license na nakuha mula sa mga traffic violators. Ayon sa Sagay City Police Station, pawang recycled materials ang ginamit bilang disenyo sa kanilang Christmas tree na makikita sa harap mismo ng police station. Isa pang Christmas tree ang itinayo ng mga pulis sa Sagay CPS na kinabitan naman ng mga Traffic Official Receipts o TOP. Hindi lamang ang mga residente sa Sagay City sa Negros Occidental ang natutuwa sa unique o kakaibang disenyo ng Christmas trees, kundi ang mga netizens sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas dahil naging viral na rin ito sa social media. Para sa MyTC Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bacolod, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At
At RDRRMC6 sa pinaghahandaan na posibleng epekto ng bagyong Wilma sa Western Visayas. Balita hatid sa atin ni K5 Kim Kaluyo. Naka-blue alert status sa ngayon ang Operation Center ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o RDRRMC6 bilang paghahanda sa posibleng epekto ng bagyong Wilma sa Western Visayas. Sa isinagawang Pre-Disaster Risk Assessment o PDRA, kasama ang mga Local Disaster Risk Reduction and Management Council o LDRRMC, natukoy na nasa mahigit 200 na mga lugar ang prone sa rain-induced landslide at posibleng maranasan ang pagbaha sa mga low-lying areas. Nasa halos 30 na mga bayan sa lalawigan ng Iloilo ang isinailalim sa Tropical Cyclone Wind Signal No. 1, gayon din ang Iloilo City. Inaasahan ang epekto nito sa riyon sa weekend at sa ngayon may mga biyahe na ng sakayang pandagat ang temporaryong sinuspende. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Samantala mga K5 sa iba pang detalye ng balita, ama sa Tiaga Isabela sinuspinde ang lisensya matapos ipamaneho ang kotse sa menor de edad na anak. Detalye ng balita, hatid naman ni K5 Mary Loreduque. Sinuspinde ng Land Transportation Office o LTO ang lisensya ng isang ama sa Etiaga, Isabela matapos mag-viral ang video ng kanyang menor de edad na anak na nagmamaneho ng sasakyan sa gitna ng ulan habang siya'y nakaupo lamang sa likuran. Pinapanagot ang ama dahil sa posibleng paglabag sa reckless driving at improper person to operate a motor vehicle batay sa show cause order na inilabas ng LTO. Samantala, binigyan siya ng 3 araw para magsumite ng paliwanag kung bakit hindi dapat kansilahin ang kanyang lisensya. Ayon kay LTO Chief ASEC Marcos Lacanilaw, lubhang delikado ang pagpapadrive sa menor de edad at maaaring magresulta sa aksidente na magpapahamak hindi lamang sa bata kundi pati sa ibang motorista. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Marilor Doque para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Santiago at buong Northern Luzon. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Gayun din lalaki patay matapos naman barilin ang kaalitan sa Bukidnon. Detalye ng balita, hatid ni K5K Buscaino. Pinaril at napatay ng isang lalaki ang kaalitan sa Bukidnon. Duguan na natagpuan ang 45 anyos na di pinangalan ng biktima sa daan sa Purok Jas, Barangay South Poblacion, Maramag, Bukidnon. Agad na dinala ang biktima ng Maramag Rescue Team sa Bukidnon Provincial Hospital. Ngunit patay nang dumating sa hospital dahil sa tinamong mga sugat sa katawan. Ayon sa Maramag MPS, naganap ang alitan ng dalawa noong December 4 bandang alas 12:30 ng tanghali, kung saan biglang binaril ng suspect ang biktima. Nabatid na bago ang pamamaril, nagkaroon na ng naunang alitan ang suspect at biktima. Nakuha ng SOCO team sa crime scene ang fired cartridge cases ng caliber 40. Samantala, kalaboso ang 55 anyos na lalaki matapos sumurrender sa Maramag MPS. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At mahigit 11 million pesos na halaga ng iligal na droga nasamsam sa buy-bust operation sa Tacloban City. Suspect arestado. Balita hatid sa atin ni K5 Carol Medino. Mahigit 11 milyong halaga ng iligal na droga ang nasabat ng mga otoridad sa isinagawang buy-bust operation sa Barangay 97 Cabalawan, Tacloban City. Naging matagumpay ang operasyon sa pangunguna ng Regional Police Drug Enforcement Unit, katuwang ang mga kinatawan ng PNP at PDEA 8. Sa naturang operasyon, nadakip ang Rank 1 Regional Priority Target sa Eastern Visayas na nakilalang si alias Uden, 55 taong gulang, residente ng Barangay 109 VNG, Tacloban City. Sa ngayon ay inihahanda na ang kasong isasampa laban sa nasabing suspect. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Carol Medino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At mga
Mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad. Na-aresto na ng FBI ang suspect na nagtanim ng pipe bombs sa malapit sa National Committee headquarters ng Democrats at Republicans isang gabi bago ang 2021 US Capitol riot. Sinabi ni Attorney General Pam Bondi, kinilalang suspect na si Brian Cole Jr. Nahaharap naman sa ngayon ang suspect ng transporting an explosive device and interstate commerce at malicious destruction by means of explosion. Magugunit ang nag-alok kamakailan ng FBI ng $500,000 na reward para sa impormasyon na makakatulong sa mga investigador at agad na maaresto ang suspect. Network News. Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng MyTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Kalibo Aklan, antabayanan ang pagbabalik ni K5 Romy Kahilig sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. You're listening to 88.7 K5 News. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik kita sa aton yung pagpangalagad mga K5 ang oras. Last 12:17 na sa hapon. Ang oras sinadulong sa inyo sa DTX 500 di superior antioxidant. Para malikawan nato na makamamatay nga kanser, mag-inom kita sa DTX 500 adlaw-adlaw. Para malikawan nato na mga komplikasyon sa mga maratian, bangod may diabetes kita, mag-inom kita sa DTX 500 adlaw-adlaw. Kay ang DTX 500, ginakontrol niya ang inyo siningad diabetes. Kag para malikawan nato na mga insomnia, kag para mahamook ang atong katulugon kun gabi, mag-inom kita sa DTX 500. DTX 500 di superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. Kagang oras, mga K5. Oras nga ginadulong sa inyo sang Centrum Advance. Alagang di ka magkukulang. This time check is brought to you by Centrum Advance. Centrum Advance. Alagang di magkukulang. 11 Mbps. Kag subong man mga K5, sa subong matinon ang aton sini mga nagapanguna nga mga balita nga ginadulong sa inyo sang Abante kag Bilyonaryo News Channel. Sa aton sini mga nagapanguna nga mga balita ginbawi sang Securities and Exchange Commission o kon SEC. Ang corporate registration sang dawa ka mga construction firms ginapanagyahan sang mag-asawa nga kontraktor nga Sanday Pacifico, Corley kag Sara Diskaya. Sunod sa komisyon ginpagwa sang SEC Enforcement and Investors Protection Department ang mga separado nga mga resolusyon nga nagakansela sang protection o kung nagakansela sang certificate of incorporation sang St. Timothy Construction Corporation kag St. Gerard Construction and General Contractor and Development Corporation. Ang rason sa pagbawi sang rehistro sang dawa ka mga kompanya amo ang pagpasa nila sang false beneficial ownership information nga nabutang sa resolusyon sang SEC nga ang St. Timothy kag St. Gerard
nga kinanglan nga nila nga maghatag sang tag 2 ka milyon ka pisos ka penalidad sa idalom sang SEC Memorandum Circular number 10 series of 2022. Samtang sa iban pa nga mga balita, mga kaki-5, aprobado na sa ikaduwa nga pagbasa sang Senado or sa second reading sang Senado ang 2026 General Appropriations Bill o kon ang National Budget para sa tuig 2026. Duwa lamang ka mga senador ang nagkontra sa pag-approve sang pundo nga mosanday Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano kag Senator Joel Villanueva. Sa diskusyon sa plenaryo gintutukan gid sang mga senador ang mga unprogrammed funds nga para sa ila delikado kag posible magdalaliwat sang misyos pareho sang natabo sa nagligad nga tuig. Antes pa man ginpatigayon ang second reading, nag-ako si Senate Committee on Finance Chairman Senator Serwin Gatchalian nga madugay ang ila pagproseso sang amendments sa 2026 national budget. Suno sa iya tob-tob sang Miyerkules sang gabi, padayon ang ila pag-review kag pag-ayos sang amendments kag ginpasulod sang mga senador kag nakalilain nga mga insya sang gobyerno. Samtang sa iban pa nga mga balita, sa mga balita nga ginadulong sa inyo sang Abante kag Bilyonaryo News Channel. Ara subong sa hot water ang isa ka political officer ni Senator Joel Villanueva matapos nga ginbuyayaw kag ginakigan ang isa ka babae nga naga-operate sa elevator sa Senado. Suno sa incident report sang Office of the Sergeant at Arms, ginsaysay nga ginatubang ni Renato Judge Jojo Digao ang elevator operator nga si Jobel Chavez Agravante alas 2 sa hapon sa Martes, Disyembre 2 nga mo ang gintunaan sang ilang komosyon na. Gin-question ni Digao ang pagsulod sang postcard sa VIP elevator nga nagpatigayon sang malawig nga pila. Suno kay Agravante, isa na lang ang naga-operate nga elevator bangod ginapaayo o kung ginakayo ang duwa pagid ka mga units. Sa tunga sang komprontasyon gintaga ni Agravante nga ginsigitan siya ni Digao kag ginboyayaw samtang ginatudlo pagid ini siya. Pangayuan sang pahayag ang kampo ni Villanueva angot sa natabo pero hasta subong wala pa sila sang sabat sa nahanungod sa isyu. Samtang sa dugang pang mga balita, ginpagwa nga pahayag sang Office of the Vice President angot sa 2024 Annual Audit Report sang Commission on Audit o kon COA. Sunod sa OBP sa COA Audit Report, wala sang may nakita nga loss o kon paguyang sang pondo sang Office of the Vice President. Ang mga isyu lang nga ginhinambit sa COA report lonsay administrative in nature. Nagpromisa man ang opisina sang Vice Presidente nga ang mga isyu kag rekomendasyon sang COA ang ila nga pagasundon na. Sadtong Disyembre 1 kita sa publiko sang COA ang executive summary sang poll report sini para sa annual audit report sang Office of the Vice President sang tuig 2024. Sakop sa report ang accounts kag operasyon sang Office of the Vice President para sa tuig 2024. Kag sa katapusan naton nga mga balita nga ginadulong sa inyo sang Abante kag Bilyonaryo News Channel. Na pierde ang gobyerno sang 6.45 bilyones pesos sadtong 2024 halin sa masobra 700 ka mga palpak o kon wala na obra nga mga infrastructure projects ang Department of Public Works and Highways o kon DPWH. Sunod sa report sang Commission on Audit o kon COA, wala na sunod ang mga probisyon.
sa kontrata bangod sa wala sang insakto nga probisyon kag monitoring gani hindi mapuslan ang mga proyekto bangod sa technical nga mga depekto. Kalakip sa mga proyekto nga depektibo ang nakita sa District Engineering Office sa Cordillera Administrative Region, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, kag Caraga. Sa CAR, 31 ka mga proyekto ang nagabalor sang 54.7 milyones pesos ang wala na sunod sa contract standard matapos nakitaan sa mga longitudinal pavement cracks. Sa Ilocos Region, 3 ka mga proyekto ang kantidad nga may kantidad nga 45.7 milyones pesos ang nakitaan sa dalagko nga mga structural kag settlement cracks. Samtang sa Cagayan Valley, 183 ka mga proyekto ang nagakalabot sa 52.4 milyones pesos nga may yara sang guba nga pavements, nagatulo nga mga atop kag nagakahulog nga mga revetment walls. Mga ka-K5, inyo nabatian ang mga nagapanguna nga mga balita nga ginadulong sa inyo sang Abante kag Bilyonaryo News Channel. 11 Mbps. Sa aton sini mga nagapanguna nga mga balita lokal, diri sa aton sini nga pagpangalagan. Maligayang Pasko sa Binang TV, pero check nato ng report ni ka-K5 Kim Caloyo. May kantanan sa report sa DSWD kag siya ginpahayag ni Assistant Secretary Paul Lidisma. May kantanan sining mga opisyal sang barangay. Bongga. Kaligad to daw 17 man ka mga barangay opisyal, subong 13 na lang. May alak. Anong natabo sa apat? Gintago nyo. Habang si Pedro nagtitinda ng ay abogada nga nagalibot subong sa mga barangay kag ginaharas. Gina-intimidate ang mga nagareklamo sa una kag ginapilit nga pirmahan ang affidavit si atin nga bilog nga 10,000 ang ila sini nga nabaton. Kahit kalahating sako dapat hindi hindi naton ni pagkalimtan ha. Ay ang korupsyon labot na hasta sa mga barangay level. 10,000 nga ayuda para sa mga benepisyaryo gimbuhinan lay 8,000 base sa aligasyon kag sa pahayag sa mga komplina. Aw nato ang latest update sini sa kay ka-K5 Kim Caloyo. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Kim. K5 John, kina-consider sa Department of Social Welfare and Development, especially ni DSWD Secretary Rex Gatchalian, kag as well with the Assistant Secretary for Regional Operations Paul Ledesma, ang mga nangin recommendations ni Congresswoman Juliette Jamjam Baronda kay since asang nagligad nga adlaw, nag-privilege speech ini siya dito sa may Kongreso kag K5 John, kinabatian may pila siya ka mga recommendations kung ano ba lang dapat himuon agud malikawan na ang mga kaangay sining mga insidente kag kun paano mapadasig ang pagresolba sa sining kaso ka K5 John. And based diri sa latest nga update gikan kay ASEC Ledesma nga it's either sa Lunes or sa Martes ma-file ang kaso dira sa RTC kag sa Ombudsman separately kay K5 John for the administrative case. Kag personal nga magapadulong dari si DSWD Secretary Rex Gatchalian kay gusto ya nga siya mismo makaupod sa pag-file sang kaso. So balik kay 5 John may ari diri nga mga barangay officials bali 13 ni sila ang kasakaan sang kaso by next week. May ari sa mga K5 Kim daw nang ligan ni daw 17 man yan natabo sa apat. So based sa pag-atawag pag-verify diri kag pag-validate sang aton suning sang legal team sang DSWD. So mayari diri nga nakitaan nga medyo kulang pa bala ang substansya for filing of the case sa K5 John.
Pero may iban pag diri, maybe ang apat nga ni K5 dyan, mapasaka separately naman sa masunod nga mga inadlaw or binulan K5 dyan. Hindi lang niya nga 13 lang, no? O buot silingon sini nga, una lang ng 13, may mga masunod pagid nakadepende sa ila sini nga investigasyon. Kaya actually, no, even up until today, K5 dyan, adlaw-adlaw, gadugang ang reklamo. Kag may mga namitlangan dito pagit nga mga dugang nga mga personalidad nga gina-complain K5 dyan. Actually, nakalabot naman yung information kay Asek Ledesma regarding sa allegedly mga message or nagapadala sa iya sang text. Nga allegedly may personnel sang taga City Hall nga amo na siyang nagapadihot or something, naga-intervene man no sa sining scheme or ang balagan ini orchestrated do planado bala K5 dyan ang ining tawag na insidente, no? Pero according diri kay Asek Ledesma regarding diri no sa mga ginapang-mensionar naman niya, for example sa mga personnel allegedly sang taga City Hall, according diri kay Asek Ledesma nga importante nga mayara sang nagakaigo nga ebidensya, hindi lang magreklamo sa text kay K5 dyan. Mas mayo kung personal makapatulong sa ilo opisina kag mag-file sang complaint kag magpasa no sang affidavit kay K5 dyan. Importante, no? Padala nyo affidavit nyo para nga madala sa pagpasaka sang kaso. Hindi na ka mo magkadlok Hindi ka mo magkadlok sa sining gina-report lang nga isa ka babae nga abogada nga nagalibot tupod sa mga barangay officials. Kag gina-intimidate, ginaharas sining mga complainant, kag ginapapirma, ginapilit papirma sa affidavit nga na full nga 10,000 pesos ang nabaton nila kay 5 Kim. Kaya according nga ni sa DSWD K5 dyan, kung gusto nila mahatagan sa hustisyang natabo, hindi na maliwat or masulit pa sa next nga tagtaganay naman sa mga ayuda, mag-participate sila ka K5 dyan. Ano gidabin na ang pamahog nga kayagid or to the extent ka mahimo ni isang mga politiko nga ni K5 dyan or mga opisyales, hindi man na sila hindi man nila na pagbunon na kung ano dara nga magubagin ang ilang pangalan or pwede gid sila makasuhan K5 kaya mo ni sa privilege speech bala ni Iloilo City Lone District Representative Julian Baronda nga dapat ang transparency sa ilang investigasyon ipakita ng Estado. Tikabay pa nga kung mapasaka ng kaso, saan kanina ipasaka sa next week na? By Monday or Tuesday K5 dyan. So kung next week nila ang schedule ni Secretary Gatchalian. Kung anti-violation isang Republic Act 3019, Anti-Graft and Corrupt Practices Act, anong pag ito? Coercion, intimidation, whatever, ano pag ito? May, according diri sa criminal case sa K5 dyan, according kay Asek Ledesma, may ari diri nga graft and corruption, may estafa, robbery and coercion. Grabe. Damo ni kabay pang manimaho ni sa prisuhan ining mga barangay officials ning mga Bulayski. Kag may ari diri isang official sa K5 dyan nga hindi lang isa ka kaso ang ila tubangon. Meron isang multiple cases. Sa 3 ni nga una, no, pila di ang barangay kapitan, way pag nila maprayag? Wala pa nila tawag na ma-divulge sa K5 dyan, no? Pero ginpasalig din nga Asek Ledesma nga once ma-file ng case, tawag na i-divulge na nila sa mga katapos sa media kasi since no public document naman once ma-file ang case sa K5 dyan. Kaya ang ilal diri nga gina-consider nga basi kung for example i-disclose sa mga pangalan yan basi magpalalagyo ka K5 dyan or i-areglo mag-alatras na mga complainant kay katuan silang mga balay areglohon sa sining mga ginareklamo. Amo na gani sibong may abogada na gani nga nagalibot tapos barangay official gina-intimidate nila, ginaharas nila, ginapilit yung magpirma sa kapidabit nga bilog nga 10,000 ang nabaton, hindi kay 2,000 lang. May nagalibot na di subong babaeng abogada. Tingnan for example kay 5 John sa amo na nga ginatawag nila no kung ma-experience na nila. Pwede man na sila ka-secretly no, ka-record kay 5 dyan or ma-ebidensya lang kay wase pwede na siya ma-qualify for separate case. Bot silingon nga matuod nga ginkapunan ginman kay ginalibot ng sa subong mo kag ginapahog kag may dalang abogada. Kay kuno ay man ni kun diway ang sangko niyang panunsod nga daway sila gana kay ti iniya direkta ning epekto mo kabalo kita yang City Council may poder sa pagdisiplina sa mga nakasala ng mga barangay officials. Pareho bla si kinimon nila kay barangay kapitan Ronila Wanizabla. Ti City Council man to. Ang disciplinary action nila sa to gin-suspend nila, no? Ti subong nga hindi sila daw selective lang ng City Council subong.
ang istampa di mga city council sa siyudad sa Iloilo. Selective. Kung pabor gani sa ilang mga supporters, mambal sila nga forum shopping. Lain man yung kaso administratibo, lain man yung kaso kriminal. Ang kaso kriminal na yan sa korte. Ang kaso administratibo dapat sa ila. Kung nimuon nila, why nisang natawag ngambal nila nga forum shopping administrative na iyang sa korte ya, kwanto ya, kriminal, di ba? Nga ang flood control gani, nga why gid gani sila poder da. Hindi man to makapailis, hindi man to pa-absuelto, hindi man to makapapriso ang ila investigasyon nga ginintrahan nilang flood control. Why sila power, why sila poder da. Ining barangay council nga may direkta sila nga poder. Why nila ginimo? May eleksyon pa man. Actually, ginabot na to, no? Ang isa sa mga complainant kay Five John, asa ton reaction. Satisfied man ba siya sa ginahimo, no? O kung pila ka mga reaction sa mga konsehal, sa mga katapos sa media, balya, do kangay nga kulang ang paggiho pala, no? Kay Five John. Or ginatawag na ba nga political will. Nila nga do medyo kapangalang-alang ang city council nga maghulag. Kadu wala bala sang panindugan kay Five John. Mapiktuhan ang ilang mga supporters kung mapamatudan. Amo kanina nga si Barangay Kapitan Ronila Wanisa sang San Isidro Haro, nahimo gani nila kano na kulbaan sa mga barangay officials nga mga supporters nila. Tibot silingon sila, selective gali sila Depende lang sa sang huyop sang hangin kung himuon nila kung hindi. Bisan may obligasyon sila. Kag ang ginaulat-ulat nila sa mga kumuloy, especially sa mga complainant, nagligad kapila naman ka session kay Five John ng City Council. Wala ni wala bigid sang may naka-privilege speech o kung wala grabe sa mga naka-emphasize sa amo ni nga issue, no? Do amo na nakolbaan ang mga konsehal naton sa mga barangay officials basi mabuhinan sila buto pag eleksyon. So next week, mabalanta na next week kabay pa nga kon ang kabahin sang privilege speech ni Congresswoman Jamjam Baronda nga transparent sila sa investigasyon. Dapat nga matagaan nila kita sang kopya sang ilang ginpasaka kaso kay 5 Kim. Kay 5 Kim? Yes, kay 5 John. No? So, antay na to na next week Next week na Monday or Tuesday or depende kung may mga changes sa schedule. Ara gid si Secretary Gatchalian kag si Asik Polidisma. Actually, kay 5 John, no, nakalabot na ni sa igtalupangod man sa pila ka senador. Inistoryanin nila personal sa budget hearing ni sang Senado, sang DSWD, ginambal ni Senator Panpilo Lacson mo. Senator Senate President pro tempore Panpilo Lacson bla parte sa investigasyon, pero sa iya sining statement daw kulang-kulang tong data nga nakaptan niya kay 5 Kim. Pero actually, naka-istorya man personal, nakitaan man ni ang Ledesma nga nag-istorya sa iya si Senator Cayetano man, kay Secretary Gatchalian regarding sa amo ni AX issue sa syudad sang Iloilo, kag may isa pagid personal. Pero according man dire kay Asik Ledesma, may iban pagid nga probably nagtawag direkta sa contact naman kay Secretary Gatchalian kay 5 John. It means nakalabot na ni sa national kay 5 John, maybe mahimuan man nila sang tika nga di man ni mahimo or masulit no sa iban pagid nga mga lugar sa Pilipinas. Ang AX ni mga ayuda nga ni nationwide ni. Kung wala ini sang mahimo nga leksyon diri sa aton si Iloilo, himuon man na sa iban nga lugar. So dapat nga may leksyon nga makuha kita di sa Iloilo ni sa mga barangay officials nga mga kapon. Kag actually ginadulso man ni Senator Lacson nga iban ang mga politiko, for example sa distribution site no yung kaso nga nagatagala ang bala na ni Lacson pero sa distribution ara man agapon. May ara pa gani kung kayo sa gas speech pa sa tunga. Normal na yan. Sila papasalamatan mo. Salamat kay Kay 5 Kim batayan tadi next week Sige, kay 5 John, update na to na. Kaya Asik Ledesma, kung final na niyang schedule, kag kung makakadto na day personal si Secretary Gatchalian. Report direkta sa DSWD, ako naman si K5, Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita. Serbisyo po kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report.
Maligayang Pasko, sabi ng TV, pero gutom pa. Madamogid nga salamat sa report ni Kaki5 Kim Kaluyo. Ang ining porsyon ginadulong sa inyo sa Klinika de Tribayo, di antiviral kag antibacterial specialist. Malikawan nato ng trakaso ilan at sipon kagubo. Bangod sa isin nga extra virgin coconut oil nga ginpamanan sang vitamin D3. Nga ginapatay niya, ginadula niya, ginapakondisyon niya aton lawas, healthy kita. O naka D3 Bio kita adlaw-adlaw. Ginapatay niya sini mga bad bacteria, mga fungi, mga parasites kag mga viruses nga ara sa aton nga lawas. Ilabi na gid ko naka-star kita sa balahaon kag matubig nga lugar nga paborito ko balayan sa lamok. Taas bilang aton hilanat nga may kopod nga sakit sa ulo, pagsuka kag pananakit sa kalawasan. May naobserbaran ka balang nga pulang rasis nga nagatubo sa imo guya kag dugan. Kini tanan ang sintoma o kon patimaan nga base may dinggi ka gani mag-inom ikaw sang D3 Bio. Ang D3 Bio ang superfood supplement nga ginhimo gikan sa extra virgin coconut oil. Agin pamanan sa vitamin D3 nga pareho nga maayo nga natural antimicrobial properties. Labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglyceride galin sa extra virgin coconut oil. Aparte sang D3 Bio ginahimo sang lawas nga monoglyceride. Isa na da ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin galin sa D3 Bio ginakonsider isa sa mga pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami man sang D3 Bio pinaagi sa medium chain triglycerides ni ang pag-usar sang vitamin K sa aton sining lawas. Ang vitamin K isa ka fat soluble vitamins nga nagapugong sa sobrang ka bleeding o pagdugo kon nadenggi ka. Ginapanami man sang D3 Bio ang pag-usar sang mineral nga calcium nga gabolig man proseso sang platelet aggregation para malikawan ang bleeding kon epektar ka sang dengue. Ang trapo Luana og saran para di pagbalayan sa lamok kami dala sang dengue virus. Bayan ko na sintunado. Likawan nga mag-stock sang tubig nga walang saktaklob sa aton mga puluyan kag mag-inom kita sang D3 Bio. Di superfood supplement para layo sa dengue. Gusto mo ini magka-dengue mag D3 Bio ka. Gusto mo nga hindi ka magmasakit mag D3 Bio ka kag parisan mo sang Mighty C ang alkaline nga vitamin C para sigurado nga healthy. D3 Bio kag Mighty C para sigurado nga healthy ang aton sining lawas. Standby, mga balik kita dugay-dugay, mga Kaki5. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio with Visio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Visio. Ang Visio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Boards. Nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma na gid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang ka bulan nagbalik normal ang paminsaron ni lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Visio. Ang Visio yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamuusong diabetes? Mag DTX 500 ka. Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, aramis DTX 500 nagapalang dulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Kasi may diabetes ka na. Mag DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500 DTX Coffee Mix. Eric Ledismas, mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod akon siya, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Istingan ko man, nagnami gid ang akon pamatya, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon siyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika, layan ko mangi, kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang Mighty C. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang, nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa Mighty C, epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Magali si Bibi, masami ko gina-allergy. Iski magwa lang ako kag
mahanginan, damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang nadula na dayo ng ako ni allergy. Mighty C! Mabaka sa mga butika. Spore Biotics na ginupdan sang prebiotics. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa klinika Spore Biotics, you're always in good health. Kasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami isang digestion ag pagkakas sang toxins sa bituka. Para healthy ang tiyan, mag-klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Kadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galaong magputi, DTX Beauty Soap. Puro katul-katul, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madrete cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Eric, isa ko ka jeepney driver. Di nagid ka to sik ang akon manok. Siling sa migo ko, itry ang Extend Food Supplement for Men. Kaya epektibo ko no, akon gintilawan. Abaw, gatok turaok gid ang akon manok. Kanamit gid sa experience ba? Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Fred Domingo, Extend Food Supplement user. Dako gid nga bulig sa amo mag-asawa ang Extend Food Supplement for Men. Kaysang una abi daw wala nagiganay, pero may himala pa man gali. Salamat gid sa Extend Food Supplement for Men. Epektibo gid. Extend Food Supplement for Men. Para sa matino nga dugo, DTX 500. Para sa healthy nga tay, DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligat, epektibo. DTX 500. Mahigko bala ang imo dugo. DTX 500. Masamit ka bala gina-allergy. DTX 500. Ang DTX 500 ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalina sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500. Masaligat, DTX 500. D3 Bio with Physio. Ako si Darlene, isa ka full-time law student. Mas sapos kag mas madasig ko mamemorya ang akon mga tulunan tungod sa D3 Bio. Amo ini ang ako nangin sekreto sa law school. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. D3 Bio. D3 Bio with Physio. Ako si Boy Fidel, isa ka health researcher kag isa man ka registered nurse. Sa nagsugod ako tumal sang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsaro. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Maligayang Pasko, sabi ng TV, pero gutom pa rin si Juan sa tabi.
mga buwaya, may hamon, may alak, may bagong kotse pa. Habang si Pedro nagtitinda ng kandila para lang may makain sa Noche Buena niya. Yehey! Dami Christmas sa mga buaya, no? Ang ilaw galing sa pawis. Tilaw ka na sang lechon nga buaya kay Five Paul. Atin nagdarasal sa Sa nota ni makatilaw sang buaya nga lechon man. Kalahating sako lang, di ba? Ang ining portion ginadulong sa inyo sang DTX 500. Di Superior Antioxidanta. Ang DTX 500 may pinakamataas nga 1.3 million ORAC unit sa mga antioxidants. That's why nga healthy ka kung naka DTX 500 ka adlaw-adlaw. DTX 500 naproteksyonan yang aton lawas kontra sa sarcoma. Isa ini katumalagsahon nga sa isang cancer apang isa ini sa mga pinakabudlay bulngon. Kunyara na sa late stage. Duwa ka klase ang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sa sarcoma nagatubo sa kabot o kontiil. 30% sa tiyan kag 10% sa ulo o kon sa liog. Yari ang pinaka mga factors nga kapataas ang risgo nga magtubo ang sarcoma. History sang radiation therapy. Chemical exposure, malawig nga pagubag sa parte sa lawas. Genetic disorders or family history sang cancer. Mga usual nga sintomas sa sarcoma. Ang pagsakit sa o paghubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, hindi magiyo nga jointa. Inaling ka pagkabali sang tulan, bisan wala sang rason. Balikawan ng sarcoma, kagiban pa nga sa isang cancer, mag DTX 500. Kag may TC, kadadlaw, puno ini sang anti-carcinogenic properties. Ang DTX 500 agad mapungga na pagtubo sa mga bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols. Ngalin sa DSA sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Samtang ang may TC naman isa ka alkaline nga vitamin C. Ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sang immune system capability sa good patyon. Ang mga guba nga mga selula sa lawas pinaagi sa apoptosis bago pa man ini magmutate kag mangin kanserosa. Hindi na magulat nga magtubo pang mga bukol sa lawas. Proteksyonan ang kaugalingon. Mag-inom kita sang DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw. Para sigurado kita nga healthy. Ang mga pibang kita sang DTX Coffee Mix sa healthy coffee. Amo ni nga kape nga kung makainom ka sini, makasinggit ikaw sang namit kag saburuso nga kape. DTX Coffee Mix sa healthy coffee. Nasatisfy ka o galingon mo nga nakakapi ka, nakabulig ka pa sa ibo nga ikaayong lawas. DTX Coffee Mix sa healthy coffee. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Ako gusto mo creamy coffee kag healthy, mag pre-bio coffee. Pre-bio coffee, probiotics plus prebiotics with moringa oleifera kon malunggay, that's why nga healthy. Kag creamy siya ka may skim milk kag may creamer. Pre-bio coffee. Maligayang on maligo kita parang presko kita gamit kita sang Clinica DTX sa beauty soap. Amoy ning habon nga nagapapreska sa aton pamatyagan, nagapaputi kag nagapahamot sa aton siningalawas. Clinica DTX Ligayang beauty soap ang habon Pinang TV para gid sa aton tanan-tanan. Si Juan ag fresh na fresh para ma-maintain naton ang freshness. Pagtapos naton paligo, mag-roll on kita sang Clinica Deo Fresh. Nagapaputi kag nagapahamot sang aton siningailok. Clinica Deo Fresh. Ungga ang Pasko sa mga buwaya, may hamon, may alak, may bagong kotse pa. Clinica Deo Fresh Pedro nagtitin. Agon gusto naton malikawan ang sakit sa tiyan, bloated nga tiyan. Se buena niya. LBM, mag-Clinica Sporbiotics kita adlaw-adlaw. Kaya ang Clinica Sporbiotics sa pawis ng active sa atong siningan digestive system. May bigas ka. Silingon sini. Ginatunaw niya sa gustong aton mga ginakaon. Ang mga healthy nga parte sa ginakaon ta ginadistribute sa nanoy tuway nga parte sa aton sining lawas. Samtang ang mga higko ginapagwa niya sini dayon. Para sa regular kag masulhay nga pagpamuhin. Balikawan naton ang mga problema sa tiyan, mag-Clinica Sporbiotics. Buwaya kami ginawang palabas sa TV habang kayo'y nagpo-post ng charity. Ang
gutom nilagyan. Why na kita time diri sa aton sila nga pagpangalagad sa Key 5 News FM Iloilo sa pagpangalagad naton sa 11 Mbps. Sa kanan sang Damian and Women of Key 5 News FM Iloilo. Ang ilaw sa city. Ang inyo ka Key 5 Jan Sapio. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Pa rin ang play. Number 1 kita. Key 5 News FM. Ang mga bat